dumduman mo nga may ara gani garali-rali nga mga Oo. truck driver sa Ottawa, Oo. may ara pero gamay lang ni sila nga mga porsiyento bumbuan kag Oo. may mga Choice na choice gid na sila. nila ya. Choice na gid na nila ya nga hindi magpabakuna. Yes, bumbuan kag ako mismo bumana sa nurse, since na introduce ang vaccine makita gid naton ang effectivity Correct. sang COVID vaccine nga subong kita mo daw Oo. gabalik kita sang sa dati, but wearing mask is still very important, no, kag panghugas ang kamot kay ti subong ari naman ang monkeypox kag dako gid nga bulig kung magamit gyapon kita ma-practice gyapon naton ang minimum health protocol. All right. Sir Ferdinand Galila, sir, before we magtapos ang aton iya nga interview, last few words mo para sa mga kauturan naton, pamilya mo diri sa Pilipinas. Ako lang po as a Filipino, mapag-on kita kag salig lang ta sa Dios nga pasalamat ta nga mayong lawas kag mapahilayo lang ta sa ginatawag nga gira kay ang sitwasyon subong sa bilog nga kalibutan daw hindi na gid mayo. Buligan ta lang pangamuyo kag initanan na kabay pang masulbar ang ini nga problema bumbuan. Sir Ferdinand, salamat gid ha sa imo tiyempo nga ginhatag sa aton diri sa Bombo Radyo Bacolod. Salamat man bubuan kag mayong aga sa tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod. All right, sige, there you have it mga kabiyanan. Ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya sa Barrie City, Ontario, Canada, Sir Ferdinand Galila. Pariho kita ya sitwasyon nga nagasaka ang presyo sang gatong. That's why nga gin-interview taliwat si Sir Ferdinand mo few months after sang last naton nga interview sa iya. Because nga before, no, halin sa pagsugod gini sang pagsinakaay, pag-imbukada sa aton sang year 2022 sang problema sang gatong. Ti syempre ginapanawagan naton nga dapat ang gobyerno naton mayara bla sang relief, mayara sang himuon bla. Di number one, adra ang excise tax nga pwede mo anay masuspend for the meantime. So dito, haman yati sa Alberta, tumiyara to sang ginaduso. And now, may suspension na sang excise tax sa Alberta, Canada. No? Kay para magdubo ang presyo sang gatong. Tapos sa ila sa Ontario, may ginaduso nga refund para sa carbon tax, no? Suspension sa excise. Pero may mga pila na ka mga relief ang gigin patigayon nga kapag pagpalinyo ka to sang imo nga license plate yati ibalik sa imo, ay ka na bayad, o amusin na. So at least bla, Canada, balo man kita nga mga tao, to yung mga well compensated man gid, pero gahimo, pagid sila yasang pamaagi. And, syempre, ginahandom naton, nga amo man matabo, diya sa aton sa pungsod Pilipinas. Ti mautod naton, supposedly, ti may ara, manasang ginatawag ya nga, tani, may ara, kita yasang, ano na gani, nang inang, para bla sa mga utod naton nga mga drivers ayuda man bla, no, halin sa gobyerno tiban hindi pa ya kalabot mo. So amo na ang masubo naton iya nga sitwasyon. And supposedly ang ginaduso iya suspension sa excise tax para nga samtang gina-review mo to ang oil deregulation law nga why gid ya pulos ya. Hindi mo yan ma-regulate ng presyohanan sang gatong kung anong tie-hope sang world market. Tiya mo man adriya sa aton, plus the fact pa yan nga, ang mga oil companies nga daan, bantayan lang nila yan nga ang habyog sa world market. Balo man kita nga may mga reserve man na sila, pero taas, mapataas na dayon presyo sang gatong ka mga mayara gidya, pero ka mga ano bla, bintahuso man bla. No, maugtas kagid. Subong pang hakroy taya Ti syempre, hindi mo man mabasol ang mga drivers naton kung magduso na sila nga like NCR aprobado na piso nga dugang sa plete. No? Kay taas presyo sang gatong mo din mo na bawion. Interview ta sa mga utod naton iya nga mga drivers iti haloson makapauli 200, 300. Ti anhon mong 200, 300 kamahal sang bugas. Sudan. Tiyang kilanglanon pa sa panimalay, mga habon, tanan-tanan. Hindi, buday-budlay, gidya nga sitwasyon.
Yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Good morning sa liwat Bomboan. Sa liwat mayong aga sa imo Bombo Lindsay, kay ga-discuss ko diri bala kay bag-ulang sang sining presyo naton sang gatong bla kundi naibaluan naton sang Martes nagsinaka naman. Ti didto ya bala Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa Canada. Bago ko lang gid interview si Sir Ferdinand Galila, ang aton nga Bombo correspondent direkta sa Ontario, Canada. May mga relief na balang ginahimo ang gobyerno. Just like sa Alberta, Canada, may suspension na to sa ila sang excise tax. At idebaluan ta naman ang pagtaas ni sang presyo sang gatong niya, pangkalibutan no ni nga sa bugos ni kalibutan nga problema. So sa Canada, may suspension na tong pila iya ka mga lugar, Alberta, Canada, sang excise tax kay para nga magdubo-dubo ang presyo sang gatong. Sa Ontario naman, hambal ni Sir Ferdinand Galila, ang refund sa carbon tax amo nang ilang ginahulat subong, pero kung mag-renew kaya subong because ang taas nga presyo sang katong sang imo nga license plate ginabalik sa imo do wala ka bala bayad. So at least may giho ang ila iya nga gobyerno. Pag subong man sa dugang namon nga balita driya sa may syudad sa Bacolod, kundi kahapon ang deadline sang filing sang Statement of Contribution and Expenditure. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Diri sa amon sa siyudad sa Bacolod, 48 ni tanan ang mga kandidato. 5 sa pagka-congressman, 2 sa pagka-mayor, 3 sa pagka-vice mayor, 38 tanan sa pagka-konsihal. All in all, 48. 38 ang councilor. Si halin sa mayor, vice mayor, congressman, nag-file na tanan sang sose. Pero pag abot iya sa pagkakonsihal sa 38, 3 ang wala naka-file sa ilang sose o Statement of Contribution and Expenditure. Si outgoing na napierde nga city councilor, si Councilor Archie Baribar, marugtapos sa subong iyang term, kagway siya nakadaog. Si nagpapili sa pagkakonsihal. Nagkonsihal man isang una sa siyudad sa Bacolod, Homer Bais. Kag subong man siya nagpapili man sa pagkakonsihal niya si Patrick Lacson, pero sang una 3rd District Board member ni siya. So 3 sila wala naka-file sang ila sini iya nga sose. Kag speaking sang COMELEC, ati ang Provincial COMELEC Office, naghambal nga ginapreparahan naman nila ang December 5, 2022 nga eleksyon sang barangay kag sang sangguniang kabataan. Iti wala pa man niya kundi ginaduso ni nga isuspend lang gid diyan. Pero samtang wala pa, syempre ang COMELEC namon diri mapreparar gid na iya. Kag patay ang isa ka 56 anyos nga mangunguma matapos ginlutang sa Purok Maghirupay, Barangay Tapi, Cabancalan City kahapon sang hapon. Kay man sa impormasyon sa nga nakuha namon diri sa Bombo Radio Bacolod, nagapanguma ning biktima nga si Bernardo Samis, residente sa nasambit nga lugar sa ginapanag-iyahan niya certain Alex Sugaton, sa hinali lamang nga siya ang ginluthang ni Roland Sibugan, 42 anyos, residente sa Barangay Tampalon, siyudad sang Cabancalan. So amo ni so far mga balita namon diriya sa may siyudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Manamogig na salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Kumbulito. May kasulod, no? Okay, sige. Gina-fix na ton ang aton iya nga signal. Nagikan iya sa aton iya nga sister station ng Bombo Radio Rojas, no? Kay may aral lang kita sa problema jutay, no? Sige, we're fixing our connection, no, sa aton iyang
flagship station ng Bombo Radio Iloilo kag subong man sa ato niya nga mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Kay manti hibaloon taman ang ila siniya nga pilaiya ka mga nagapanguna nga mga balita sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No, sa aton iya nga mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Ang mga biktima, ila tayong kontakon kag ginapayag na, balik mo account, pero sugot ka dapat na magpakikilawas sa akon. Iya muna sa karon, gisugid nila sa CIDJ, kung ano na gani, pati kayo no, na ang entrapment operation, wala man gina-pursue, no, wala man ginapadayon sa mga biktima. Sabon pagidritugang mga balita, mayara sa nagigan nga tao, mga kabataan sakay sa motorsiklo. 3 ini sila, una to allegedly menor de edad pero isa na sa legal na pang-idaron. Ang driver gani sang motorsiklo ginapahayag diri nga ara na sa legal age kag desidido diri ang tagdumalahan sa amon nga Traffic Management Unit o TMU nga pasakaan sang panumpungon kay man ginapahayag nga diri sa Rojas City Dabi nga mga traffic auxiliary ginapapunto na ginaparahan kung may violasyon ikaw. Posible may ara sila sang ginapas man yang violasyon sa trapiko rason nga ginparahan sila way nagpundo ining Smash 115 nga motorsiklo kag motogani nga nang imbes nga punduhan nila ginbungguan pa ang traffic auxiliary kag sa nagpangradyo sa isa mga kabdanan ining auxiliary kag ginpapundo naman sa unhan sang ospital diri wala naman nagpundo ang motorsiklo kag imbes na ginbungguan niya na naman ang ikaduha nga traffic auxiliary nga nagpara sa ila. Tinatigayong madakpan sila kag amo ni gani ginakilala diri ang driver sang motorsiklo sakay Arvin James Abukay sang barangay 9 Siniman nga syudad. Nagdesidido diri gani sila nga ang amon nga traffic auxiliary nga pamadlaon ining mga ng mga sakay sang nasambitan nga motorsiklo. Amo na ni so far mga balita diri sa amon syudad kag bugas nga probinsya sang Capiz balik si mo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat. Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita. Sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on ka good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Una diri update sa inibalang pagpatay sa Deliver Branch Manager sang RD Pawn Shop diri sa may Mabini Street sa Banwasang Kalibo. Subong kapina sa masobra 130,000 pesos ang padya sa kung sino man ang makatudlo sa namtangan subong sang ini nga ginakabig nga person of interest sa pagkamatay sang ini nga 23 anyos nga dalagita nga si Mark Archie Torrefiel. Ining balor sang kwarta ang amot-amutan sang LGU no particular kay Kalibo Mayor-elect Juris Bautista Sucro kag nagpromesa man diri sa Bombo Radio Kalibo nga magahatag sang 10,000 pesos ang isa ka sangguniang panalawigan member nga si Nemesio Neron kag gindugangan man ini sang mga waay na nagpakilala nga persona kag pamilya sang ini nga biktima. Kag Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nagapatigid ang lolo sang ini nga si Bona Hersha Ambay, ang ini nga biktima nga ginapatay sa ila mismo nga or sa sulod sang ila mismo nga pawn shop. Ang iya lolo sini nga si Attorney Benjamin Candari Jr. nagapati nga ang iya nga apo buhi pa antes nga ginaywanan sa nasambitan nga pawn shop. Kag siling niya daw ginhimo nga baboy kag manok nga ginaihaw niya lang ang iya sini nga apo nga sa waay gid sini nga
why gid sini kaluoy nga suspekta. Pag nagapati man sila nga ang motibo sang suspect amo gid ang pagpanakaw kag posible man ang pagpang-rape. Kay tay masairan ini subong kay man subong nga adlaw iga paidalom na sa autopsy examination ang bangkay ni Bona Hersha Ambay. Kagati nahibaluan man nga inigali nga si Shasha o kon si Bona Hersha Ambay ang biktima why gali nakabalo sang password sang vault sa mismo nga sa sulod sang nasambitan sini nga phone shop. Kay man kung Domingo nga adlaw sa mismo nga adlaw nga ginpatay siya dito siya nag-duty as reliever kag why gali sang transaksyon ng ini nga phone shop kung adlaw sang Domingo why sila nagabaton sang prenda kag why man sila transact sa anuman nga klase sang transaksyon kung Domingo kag ara lang dira ang branch manager kag gwardiya kag why na sang iban nga may naka-duty. Santang Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas, dugang man nga balita diri sa amon kay makaluluoy man nga ang ining isa ka mister nagdayo gid siya diri sa amon sa may probinsya sang Aklan gikan didto sa may bahin sang Tarlac City agud nga pangitaon ang iya misis nga ginasugid gintanan sang isa ka tumboy. Sunod dire kay Eric 14, 37 anyos kag isa ka merchandiser. Desidido gid siya nga pangitaon ang iya sini nga misis nga si Arlene Reyes nga ginasugid gindala ni Vebs de la Cruz diri sa may bahin sang Banwasang Kalibo. Nag-umpisa sigon ang komunikasyon sang duha sang nag-uli-entra ini nga babayi sa group chat sang LGBT kung sa diin ginasugid niya dito ang iya sini nga mga problema. Hindi gid sigon lubos maisip ni 14 nga bayaan siya sa iya misis kag magsunod sa isa ka tumboy kag bayaan man ang ila sini nga tatlo ka mga bata sa poder sang iya sini nga ginikanan. Nagpanawagan ini no kung sino man ang makakita sa diri nga miyembro sang LGBTQIA+ community nga si De La Cruz, si Bebs De La Cruz nga kag sa iya misis nga si Reyes nga maghatag lang sa iya sang impormasyon kay man gusto na niya nga makita ang iya sini nga misis. Samtang dugang man nga balita diri sa amon kahapon nga adlaw nasikyar man sang Bombo News Team diri sa baybahin sang probinsya sang Aklan nga nagtinaas na ang presyo sang bugas diri sa amon sa mga pampublikong merkado sa bilog nga probinsya sang Aklan. Ini man kasunod sang pagtaas sigon sang presyo sang palay nga nagahampang na sa 21 pesos tubtob 22 pesos kag waay naman kuno halos sang supply sang palay diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Subong Bombo Lensi nagaabot na ang regular nga bugas nagabalor na diri sa amon sang 37 pesos tubtob or gikan sa iya sini nga presyo dati nga 35 pesos. So may ara gid nga 2 pesos nga tinaas ang presyo sang bugas diri sa amon. Amo na ini so far ang amon yung mga nagapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag kabuhusan nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lensi. Namugig nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga nagapangunang nga balita at padayon diri subong nga ginapadalman sa Iloilo City Police Office sa kunsang ICPO ang ining motibo sa pagpatay sa isa ka lalaki nga nasapuan sa may Suok, Arevalo, Iloilo City. Di sa pagpahayag man ni ICPO Director Police Colonel Leo Batiles, ginpahayag dali niya nga santoya sa ilang investigasyon may mga patimaan nga ining lalaki nga nasapuan sa may Suok, Arevalo amo ni ang nagpatay sa sex worker sang damlaglang nga si Apple Jane Castillo Nacionales nga ginluthang patay sa riding in tandem sa may corner Valeria Ledesma Street, Iloilo City proper. Sa piha ka bahin ti ang tong nagpangransak sa Jati gasoline station sa may distrito sang Haro nadakpan na diri ang isa sa mga suspek. Pinaagi man niya sa gintingob mga persa sa Haro Police Station
kag sang Molo PNP. O galing kay ti mapangayo kami kung tani isang duga nga update diri sa may bahin sa Maharo PNP. Hambalon lang kami diri nila nga ti maulat-ulat kami sang office hours. Imbes nga ti abi ko ang serbisyo sang mga kapulisan naton 24/7 nga office hours niya man. Kaya ang ila kuno nga police desk wala man sang ihibalo tuhoy sa sining pagka-aresto sang nadakpan nga nagpangransak sa may jetty gasoline. Ay nano ni nga aton nga mga kapulisan subong. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita sa may bahin man sang San Enrique Municipal Police Station, dead on arrival ang isa ka German national matapos nga tigin na tiro sang wala pa makilalaan nga mga suspect. Ang ining mga suspect nga ni ginapahayag nga mga riding in tandem. Ini natabo sa may barangay Camiri sa may Banwa sang San Enrique kagabi. Digin deklara ini siya nga dead on arrival kag antes paman nga nabatian ang ining lupok sa nga armas, nabatian pa ini ang ining German national nga nagsinggit sang pangalan sang iyaya nga asawa. Di sa subong padayon pa ni nga ginihibalo sang mga kapulisan kung sino bala ang may kahimuan sa likod sa pagluthang patay sa sining German national. Kag sa amon man diri sa bahin sa Western Visayas Transport Cooperative, since ang LTFRB dito ya sa may bahin sa Metro Manila Regions 3 kag Regions 4 nang ginaprubahan nato ya ang ilang piso gid nga dugang sa plete. Diri sa may bahin sa aton sa Region 6 nagpanawagan man diri or maga-file man diri sa petisyon, plano nga maga-file sa petisyon ang Western Visayas Transport Cooperative nga dugangan sang 6 pesos ang plete. So mangin 15 pesos na ang pletihan diri sa may sa aton kag sa mga PUJs naton nga sakop man diri sa rehiyon 6. Dugang libog sa ulo kag buslot bulsa naman ni sa mga commuters maga 15 pesos ang plete sa aton Bombo Radio Western Visayas. Way kagid kaluwas bisan sa mga may motorsiklo kag may mga pribado nga salakyan, iban gani wala na lang yan nagagamit sang ilang nga motor kag salakyan agod nga makakinot man sa pagpatughong sang gatong. Rason nga tinagasakay na lang sila sang jeep, pero kung mag-amon nga pataason ang plete ti kun lapit man lang ang kalagtuan, bisan siguro mainit, malakat na lang niyang iban, bomboan. Tiya mo gide, ang panumdumon mo na lang at ilakton ko para makaulo exercise ko. Kaya tiba bombolinse do, ano gidyano, puwerte gidyano. Hindi mo man mabasol ang mga drivers naton kung magduso ni isang pagsaka sa plete. Kaya man haluson sila makasurvive subong kay kataas-taas gidya sa presyo sang gatong. Amo na lang hambal ko kay na bombolinse nga kundi ang kalabanan ang standard subong nga presyo sang gatong 80 pesos sa diesel, 78, 77 sa gasolina, pero mayara pagidya bombolinse Bombo Radio Western Visayas nga gasoline station nga tag 90 pagidya mo ang iya presyo. Isa ka wonder tanano na yung gatong nga taas gidang ilaya nga presyo. Kung ano bala kung grades mo na mamalakpak ka kay road ang bagay sa iba, the road to Latin honors do mamagna summa cum laude ko na, pero kung sa presyo sang gatong do maoy-oy ka bombolinse. Kaya mo gid namin na kung tani kung malantaw sa grado kid sa mga estudyante, pero kung malantaw mo na sa mga gasoline station bawa mga panghayhay na lang siguro ang aton nga mga drivers. Di magluwas nga naapektuhan ng mga drivers naton sa saka sa presyo sang gatong. Amo naman na matabo sa sunod in kaso nga aprubahan sang LTFRB ang ining petisyon sang WVTC nga duga nga 6 pesos nga plete diri sa aton sa rehiyon 6. Tilang tawon tagi ni Bomborita kun bala ang iban sa aton magalakat na lang, pero dira sa inyo sa may Rojas, grabe man dira kuno ang pletihan ay sang tricycle dira sa inyo. Ay, kung hindi ka di magdayaw, mamuyayaw ka bumbulinsi mo sang mga pagsuluktan, dira sa inyo si Lilo, mangkot lang ko. Magsakay ka mo dira dabi, tricycle, may tricycle man da, no? Kung magsakay dabi ka mo, kamo pang ginapamangkot sa driver kung pilain nyo piti. Ati amo gidi. Di diriya, amo man, yun, no? Ginapamangkot, diin ka mamo, magama ka dabi nga dito ka, kung balaan niya nga layo, diretso na saya, pero kung
medyo lapit lang ganit. Ang minimum dire 15 pesos. Tagaan mo kung kaisa 15 pesos bala maglapaw lang bala sa minimum how. Tagaan mo David 15 ba ginahaboy pa nila ang ilang ang imong kwarta sa ilang blutangan kaysa kung bilog imong kwarta 20 pesos ang ilang sugot. Pero hindi man niya tanan, may arami sa maayo dire ang mga tricycle driver sa Roa City, Bombolense. Ti kalabanan sila sa ila, akig pa. Marason nga ti iban kung kaisa bala masaling ka na lang ba ang ginsakay mo to sa tricycle, kung ginsakay mo sa taxi, may aircon pa. Dara sa may bahin sa nga Kaliboya, sa may Aklan, Bombo April, ang ano dara sa inyo, subong, ang electric bike, din man ginagamit dara sa inyo, no? Sa isla sang Boracay lang ina Bombolense, pero diri sa amon at tricycle man gyapon diri sa Banwa sang Kalibo kag amo na pareho malang man gihapon kung gasakay ka dapat Bombolense nung dito ako sa isa ka establishment ang bayad 20. Amo na ang mga estilo diri Bombolense. Oo, ti dapat ikaw na lang ikaw man ginapamangkot kung pila ang bayad mo kundi ikaw na lang ya ang mabutang sa nga presyo man o kung balayran mo man para ya sa sina nga tricycle driver. Sige lang, alang nagidang ako nga check hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Salamat Salamat. again. Bombo Radio Western Visayas. Huwag naman kita iya mga kabira manibili niya Tiyempo. Standby na ha. Sa pagpangalan